Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13, tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup. Tos na nakalipas sa Tacloban saga. May aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bago. Mainit-init pa ang mga balita diri sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw Biyernes, petsa 12 na kita sa bulan sang Agosto 2022. Mga kabombo, una kita sa aton si mga headlines sa balita lokal. Amlig tubig, naglaom nga matagan sa solusyon sa Benitez administration ang problema sa Bacolod sa tubig. Grupo sa mga planters ang tubo sa Negros Occidental nagpanindugan nga wala sang kakulang sang supply sang kalamay kundi may nagahingalit sang kahigayunan. Ginatagan sang pabor sa importasyon sang kalamay, ginapatumon sa sugar industry leaders kay Presidente Marcos. Bacolod City Government nagakonsiderar sang tanan nga proposal sang public-private partnership sa syudad.
Balita National, supplier sa laptops sang DepEd nagpanidugan nga ilang nga nalabot ang specifications kag price requirements sang gadget. DOJ nagpanindugan nga wala sang inconsistency sa ilang resolusyon kag dismissal sang ombudsman sa bribery charges ni Laila de Lima. Senator Robin Padilla nag-file sang hagna nga maga-institutionalize sang same-sex union. Balita International, Taiwan napadagan sang military drill matapos ginsulit sang China ang ilang nga pamahog. Armado nga kliyente sang bangko sa Lebanon nang hostage agad niya idemand ang paghatag sang iya nga savings. Balita naman sa negosyo, President Bongbong Marcos nakikita sa DTI officials agad diskusyonan ng presyo sang abono. Sa balita sa hinampang long jump queen sang Pilipinas nga si Elma Moros Posadas nagakasubo sa pagtaliwan ni Lydia De Vega. Balita naman sa entertainment, Jessie Menjola kag Luis Manzano nag-expectar na sa ila, first baby. Sa balita espesyal, 61 anyos nga historian sa Western Kenya, may 15 ka asawa kag 107 ka mga kabataan. Philippine Standard Time, 4 minutos na ang nakalipas sa takla 6 saga mga kabombo. Amoy ito aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ito nagapauna nga mga balita upod sa inyo sining mga tagbalita. Bumbo Zaldi Foro II Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa mga detalye na sa ito nagapauna nga balita lokal. 3 ka mga butang ang ginapangay isang convener sang Amlig Tubig nga himuan sa tikang ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez matapos sinigilunsar ang Citizens Water Watch QR Code. Usa din sarang makapalabot sa iya ang mga Bacolondon sa ila sining mga problema sa tubig. Sa interview sang Bombo Radio kay former Councilor Wilson Gamboa Jr., gina-commend sini ang inisyatibo sang alkalde apang 3 lamang kamabutang ang ginapangayo sa mga konsumidor nga mahimuan sa gileon nga tikang. Suno kay Gamboa, una diri, amo ang estado sa malapit 60 ka mga empleyado sa Bacolod City Water District nga illegal nga gimpang dismiss matapos ang joint venture agreement sa Prime Water. Sunod diri, 2 ka tuig na nga wala sang trabaho ang nasamit nga mga empleyado apisa sa 2 ka mga mando nagikan naman sa Civil Service Commission sa pagpabalik sa mga ini sa trabaho. Ikaduha, sunod sa iya, amo ang lawlaw nga serbisyo sang Basiwa Prime Water usa rin dapat reviewhon ang kontrata sang JVA bangod tuman ini ka desbentaha sa bahin sa mga pumuluyo labi na gid nga hindi man magwantahan ang presyo. Ikatatlo nga dapat himuan sang tikang sang alkalde sunod sa kay Gamboa amo ang presensya sa mga board of directors sang Basiwa. Sunod sa anay konsihal, ang obligasyon na lamang nga nabilin sang BOD amo ang magbaton sang reklamo sa bahin sa mga konsumidor kag kunyara na ang Citizens Water Watch QR Code sang alkalde. Ano pa ang pulos sa mga board of directors? Indugang man sining gasto lamang sa bahin sa mga konsumidor ang sweldo sa bahin sa mga board of directors. Ginangkat ni Gamboa si Benitez nga tutukan kay muan sa tikang ang 3 ka mga issues bangod pagi diri makitaan ang sinseridad sa bahin sa local government unit. Ang pag-create sa aton nga local government units ang isa ka Citizens Water Watch QR code no? Online ini siya nga ginabaton ang tanan-tanan naton nga mga reklamo bahin sa problema sa tubig. Commendable ini siya. Apang siling ko Sir Pons kag sang grupo 2 na ka tuig nga ginabit-bit ining sa italopangod sa aton lokal na gobyerno. Ang kabahin sa pagpag ni former Councilor Wilson Gamboa Jr., convener sang Amlig Tubig. Ginpanindugan sang presidente sang United Sugar Producers Federation nga hindi matuod nga wala na sang supply sang kalamay gani nagsaka ang presyo. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Manuel Lamata, naintindihan sa mga planters ang reklamo sa mga konsumidor nga tuman kamahal ang presyo sang refined sugar nga nagadangat na sa 98 pesos tubtob 100 pesos kada kilo. Sundari hindi matuod nga wala na sang supply sang kalamay santo sa payag ni SRA Administrator Hermenegildo Rafika, panindugan nila mata wala na kuntani isang pwede nga mabakal sa merkado. Kung wala sang supply apang sa karon, madamo man ang supply, nagsaka lang ang presyo. Nagapati sila mata nga may nagahampang o kung nagahingalit sang kahigayonan nga mahal ang presyo. Sa karon suno kay lamata na baligyan na sang planters ang tanan nga kalamay. 3 ka bulan na nakaligad gani ang tanan nga kalamay ang iyara na sa karon sa mga trader kag pila ka bodega sa mga millers.
Suno sa UNIFED President na tumod kun tani sang SRA kon pila pa ang inventaryo sang kalamay kon ilang ginpa-survey ang mga bodega sa mga traders apang wala iniginhimo sang ahensya. Somebody is playing with us. Taming pera yan. Kami, mga producers, ni isang kusing na asukal, wala na kami. Nabenta na lahat yan. 3 months ago pa, wala na eh. Ubus na eh. So, the traders are the one holding on to all our sugars now. Magkanong stock ang nandun, yun din ang isa na sinasabi namin sa SRA, pasorbe kayo, sorbe lahat na bodega. Hindi naman nila ginawa. Bakit? Yun, ang itanong nyo kay Mr. Serapica, bakit? Hindi niya sinorbe. Ang kabayan sa pagpahayag ni Manuel Lamata, ang presidente ng United Sugar Producers Federation. Samtang gipanindugan naman sa presidente sa United Sugar Producers Federation nga wala ginapamatian sa Sugar Regulatory Administration kung SRA ang rekomendasyon sa mga sugar planters bisan mayara man sang konsultasyon sa ila. Sa interview kay Manuel Lamata sang Bombo Radyo, wala sila nagapamatok sa importasyon sang 300,000 metric tons sang kalamay. Apang ilang nga ginarekomendar nga 300,000 metric tons sa refined sugar ang i-import kay gabagsak ini sa merkado kag panaderya gun nga magnubo ang retail price karon. Santo naman sa Sugar Order number 4 sunod sa kay Lamata, 150,000 metric tons ang raw sugar kag 150,000 metric tons ang refined sugar nga may gahatag sa industriya. Kag sunod pa sa kay Lamata, nagsugod na ang milling season sang tilikdan nga semana gani magadamo ng supply sang raw sugar. Sunod sa UNIFED President, dapat usisahon sa presidente kung sino ang ginatagan sang SRA sang pabor sa pag-import sang 150,000 metric tons sang raw sugar. Ang una nga ingin-import nga 200,000 metric tons ang wala nagkadto sa merkado kundi ginhatag tanan sa industrial kaangay sa beverage companies kag candy makers. Ang amon niya rekomendasyon, 300,000 nga refined sugar. At dapat bagsak sa consumer, bagsak sa merkado, panaderya. O pitiksin pas, kato nga, 150, pasudlo nila raw sugar, brown. Ang kato nga, refined, dala namang gyapon ang industrial. Anong botsing ganon? Kasugod na tagaling, last week nagsugod na tagaling. Tamo na ni sa aton brown sugar maabot. Ang dugang pagpahayag ni Manuel Lamata, presidente sang United Sugar Producers Federation. Samtang ginakonsiderar sa Bacolod City Government ang tanan nga proposal sang public-private partnership sa syudad, suno kay Mayor Alfredo Benitez may nabato na ini nga mga proposals sang PPP tuhoy sa traffic control, waste management kag manukan country. Sa bahin sang traffic control, suno kay Benitez may nagpadala sa proposal nga ipaagi lamang sa CCTV kag contactless ang pag-flag down kag pag-report sa mga traffic violators sa syudad paagi sa automatic nga system. Samtang nakabaton man ini sang proposal nga naga-offer sang special aviation fuel sa bahin sang waste management kag proposal sang i-convert ang waste sa fertilizer. Sunod diri antes mag-entertain ang city government sa mga proposal tuhoy sa waste management, dapat anay maintindihan ang luyag kag kinahanglan sang syudad kag ini amo ang i-enhance sa mga recycling facilities. Nagaplano man ini nga magtukod sang one-stop shop sa mga waste materials kung sa diin pagatipuno ng mga basura kag pagadalon sa center kung sa diin ang mga ini ang iga-recycle kag gimuon nga aviation fuel o corn fertilizer. May nabaton man ini nga PPP proposal sa Manukan Country nagikan sa isa ka mall. Apang sa karon, dapat anay nga sulbaron ang account sa mga tenants nga may mga balayran pa sa city government. Sunod sa iya magasugod na sila sa pagdocument sa mga tenants nga yara sa karon sa Manukan Country kag sa pagtumod kung sino lamang ang qualified nga magtiner diri. From all aspects nga pwede ta PPP, we are considering all proposals. One is ang traffic control. May nagpadala na sang proposal nga ang tanan nga mga traffic violators naton i-CCTV ta na lang kag daw contactless. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez. Sa ibang panginato nagapauna nga balita lokal, nagpirma sa Memorandum of Agreement ukon MOA ang provincial government sa Negros Occidental kag Diocese of Bacolod
agud nga maproteksyonan ang dunang manggad sa probinsya. Ang seremonya gipadagan kahapon sa aga sa Social Hall sa Capitol ang gitabugan ni Reverend Father Chris Gonzalez, ang director naman sa Social Action Center sa Diocese of Bacolod, Most Reverend Bishop Patricio Buzon kag Governor Bong Lacson. Sunod kay Governor Lacson, ang MOA sa probinsya kag sa Diocese of Bacolod o kon Pangas nga mga grupo sa mga volunteers sa nagkalain nga Catholic schools sa probinsya ang may tinutuyo nga maproteksyonan ang environment. Pagi diri sunod sa iya, makabuligay ang probinsya kag simbahan sa pangatipan sang dunang manggad. Well, it's a MOA between our environmental friends, no? Especially through the Diocese of Bacolod and the Pangas. No? Pangas is a group of volunteers from the different Catholic schools. Ang kabayan sa pagpahayag ni Governor Bong Lacson. Samtang sa ato ng katapusan nga balita lokal, ginatumod pa sa National Bureau of Investigation o kon NBI Bacolod District Office kung sino ang financier o kunyara sa likod sang illegal nga operasyon sa mga number games kaya isang small town lottery o kon STL sa Negros Occidental. Suno kay Atty. Renua Baldovino, head sang NBI Bacolod, ila na kumpirmar nga may outlet ang illegal nga operasyon sang STL sa Sipalay City kag Banwa sa Binalbagan sa idalom sang pangalan nga Vikings Periyahan ng bayan. Suno kay Baldovino, sang Agosto 6 nagtesting sila taya kag sang Agosto 9 nag-operar pa ang nasambit nga mga outlets apang sang ila ini nga kuntani nga i-raid sang Agosto 10 nakibot sila nga ini ang sirado na. Sunod diri ila na identify ang tag-iya sang lote o kon building kung sa diin nag-ooperate ang illegal nga STL kag nag-issue na ang NBI sang subfina sa tag-iya. Hindi lang anay sunod sa iya pag ibuyagyag ang pangalan sa natungdan tubtob nga makakuha pa sang patod nga ebidensya kag mapasakaan sang kaso. Sunod sa NBI head, magapatigayan man sila sang mas maid-id nga investigasyon tuoy sa operasyon sang Vikings na ibaluan nga sa bilog nga probinsya santo sa Philippine Charity Sweepstakes Office o kon PCSO ang Super Lucky Bigler Incorporated o kon SLBI ang nagaisahanon gid lamang nga may permiso nga mag-operate sang STL. Magkakandak kami ng mas malaliman na investigasyon dahil kilala po namin kung sino ang may-ari ng lote o building kung saan nag-ooperate itong illegal na STL. Sa dalawang area po, nag-issue na po ang NBI ng subpoena. Ang kaban sa pagpayag ni NBI Bacolod Head Atty. Renua Baldovino. Philippine Standard Time, 15 minutos na ang nakalipas sa takla 6 sa mga kabombo. Amoy ato mga kaundan sa ato nagapanguna nga balita lokal. Sabayin naman sa mga detalye sa ato nagapanguna nga mga balita national, international, kay iban pagin nga mga balita aton panubalikan. Pagkatapos ginawang sini. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na napamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1952 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang Standard Time, 22 minutos na. Ang nakalipas sa taklala 6 sa mga kabombo, kagkaroon dito kita sa mga detalye na sa ito nagapahuna nga balita nasyonal. Gipahayag sa joint venture company nga nag-supply sa ginakwestiyon nga laptops para sa Department of Education o DepEd nga na-meet sa nasamit nga mga computer units ang tanan nga specifications naging pangayo sang gobyerno. Sa statement, ang joint venture sang Southwest Construction and Development Corporation o ng SCDC kag LDLA Marketing and Trading Incorporated o ng LDLA ang nagpatahag nga mga laptops ang ginpresyuhan competitively kag naga-perform santo sa purpose payag sang SCDC LDLA nga ang mga computers ang pagagamiton sa mga manunudlo
ang fully compliant sa tanan nga technical specifications ang ginhatag sa DepEd kag Procurement Service Department of Budget and Management ko ng PSDBM. Santo naman sa SCDC LDLA ang PSDBM ang nagsolicit sang bids para sa supply kag delivery sang laptop computers nga may tuman ka specific nga technical requirements. Bilang qualified bidders, sila ang nag-offer nga nagdaog sa patas nga pamaagi sa ginpatigayon nga comprehensive kag competitive bidding. Dugang pa sa maini nga na-deliver ng tanan nga units sa DepEd regional offices sa bilog nga Pilipinas. Payag sa joint venture firm nga ang mga laptop sets ang may competitive nga presyo santo naman sa required specifications nga nakabase sa balor sang unit, peripherals, software, commercial grade durability, comprehensive 36 months warranty, kag technical support sa bisan din nga bahin sa Pilipinas, kalikip na ang nationwide delivery kay iban pa nga mga add-ons. Ini ang gilakipan sang customization sa bahin sa mga items sukon unit santo sa gin-require sa DepEd. Samtang panindugan sa Department of Justice o kon DOJ nga wala sang inconsistencies sa tunga sang resolusyon sang ombudsman nga pagbasura sa direct bribery charges bato kay former Senator Laila De Lima kag sa 2017 resolution sang DOJ natuoy sa drug charges batok diri. Sa statement ken payag ni DOJ Prosecutor General Benedicto Malcontento nga nagsulat na ini kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nga nagapaathag kag nagalaragway sang consistency sang duha ka resolusyon. Payag pa sang DOJ nga wala man nila ginakonsiderar ang testimonya ni Espinosa. Sunod diri sa DOJ resolution, wala gin konsiderar sang panel ang testimonya ni Kerwin Espinosa bangod wala sang corroborating evidence nga nagasuporta sa iya nga aligasyon nga siya ang nag-deliver sang 8 million pesos kay former Senator De Lima para sa proteksyon. Bangod sini maatag sunod sa DOJ panel kag prosecutors nga ang confession ni Espinosa sa aligasyon sang pagbayad para sa proteksyon ng hindi mapatihan. Madunduman nga sang Martes ginbasura sang anti-graft court and charges bato kay De Lima kag sa iya nga anay bodyguard nga si Ronnie Dayan. Bangod sa natukiban nga inconsistency sa testimonya nanday self-confessed drug lord Kerwin Espinosa, Ramjan Michael Espinosa kag Marcelo Adorco sa kung paano ginhatag ang suhol kag ang pagpakigkita kay Dilema sa Baguio City. Una na ginakusahan ni Espinosa si De Lima sang pagbaton sang kabugusan nga 8 million pesos gikan sa iya para sa senatorial campaign sini pinaagi kay Dayan. Apang ginretract man sini ang akusasyon sang tinilikdan nga Abril. Sunod diri luyag ipaatag sang departamento nga sila ang consistent sa nakaligad nga resolusyon sang ombudsman kung sa diin ang ilang nga resolusyon ang nauna na nga nagwa sang 2017. Samtang dugang nga balita national, nag-file si Senator Robin Padilla sa hagna nga maga-institutionalize sa bahin sa civil unions sa tunga sang same-sex couples. Sa pag-file sang Senate Bill 449, ukon ang Proposed Civil Union Act, gipahag ni Padilla na sa 1987 Constitution, hindi detalyado nga na-mentionan ang sexual orientation, gender identity, gender expression kag sex characteristics ukon ang sugiyas apang wala ini ginadumilian ukon excluded ang suban sa civil partnerships ukon unions ng same-sex couples. Patag ni Padilla ang gipropose nga hagna ang may tinutuyo nga kilalahon ng civil union sa tunga sa duha ka persona nga may pareho o kung magkatuhay nga sex agud nga ma-enjoy ang kinamatarong proteksyon kag pribilehiyo nga napagkit sa hagna. Sunod diri ang representasyon sini hugot nga nagapati nga tiun na agud nga maghatag ang Pilipinas sang patas nga kinamatarong kag pagkilala sa mga couples nga may pareho nga gender kag wala sang diskriminasyon. Bangod ang sexual relationship ang protektado kag ginakilala kasubong man ginatagan sang access sa basic social protection and security. Adugang pa sa senador nga paghatag sang patas nga kinamatarong kag privilege para sa same-sex couples ang wala nagapatas ukon nagalapak sa kinamatarong nga ginatag sa mga married couples. Gipayag man ni Senador Padilla ng same-sex marriage ukon civil unions
ang legal na sa 31 ka mga kapungsuran sa bugos sa kalibutan, pinaagi man sa legislation o kondisyon sang korte humalin sa Disyembre tuig 2021. Kag sa ato ng katapusan nga balita national, gintawag ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel si Vice President Sara Duterte bilang bag-o nga red tagging queen. Apang nasambit niya claim ang ginpanginwala naman sang iya nga tagpamaba. Naibaluan nga si Manuel ang nagpahayag sang iya nga pagkabalaka sa ginaliga red tagging issue sa gobyerno, partikular na sa bahin sang National Commission on Indigenous People o NCIP, batok sa mga protesters nga nagatindog para sa mga indigenous community. Sunod diri nga bisan si National Security Advisor Clarita Carlos ang hindi konforme sa pag-label sa mga individual bilang komunista sa gobyerno, bangod ini ang hindi produktibo. Payag ni Manuel nga nagapadayon sa gihapon ang red tagging operations pinagi sa pagpalakta sa mga posters kag tarpaulins kag mismo ang tiglikom sa Department of Education o kon DepEd ang nagapanguna. Sunod diri kaangay nga si Duterte na sa karon ang nagbulos agud niya mangin red tagging queen sa pungsod. Bilang sabat sa aligasyon, ginpatpat na Reynold Monsayak tagpamaba ni Duterte. Ang nauna nga nangin pahayag sang Vice Presidente nga siya ang nagahambal lang sang kamatuuran kag wala naga-red tag sa makabayan. Sang ginahambal sini ang ginaengganyo sang koalisyon ang pila ka mga pamatanon nga makigbayan sa New People's Army o NPA kag gub-on ang ila nga mga puturo. Dugang pa sini nga kaangay sa ginpahayag ni VP Sara Duterte ang pagsugid sang kamatuuran ang hindi matawag nga red tagging kag ang Vice Presidente ang permi nga may oras sa pagsugid sang kamatuuran at uwi sa Makabayan Block. Agud nga matapos na ang ilang pagpanginto sa mga tao, partikular na sa mga pamatanon. Philippine Standard Time, 30 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Kagkaroon dito kita sa mga detalye na sa ito nagapauna nga balita international. Sa Taiwan, liwat nga nagparigayon sang live fire drill ang Army sa Taiwan kahapon kasunod sa pagtapos ng Beijing sa ila pinakadako nga military exercises sa palibot sang isla kag makapila ka beses nga pagpamahog nga ipaidalom sa maini na sa pagkontrolar ang demokrasiya sang self-ruled island. Ginkaakig sa Beijing ang pagbisita sa Taiwan ni US House Speaker Nancy Pelosi, ang highest-ranking elected American official nga nagbisita sa pungsod makaligan sa pila ka dekada nga nagresulta naman sa pagpadigayon sa China sa air and sea drills nga nagpataas pa sang tensyon sa magkaingod nga pungsod. Ginakusaran sa Taiwan ng China na ginagamit lamang nga rason ang pagbisita ni Pelosi agud nga makasugod sa pagpadigayon sa drills bilang rehearsal para sa plano nga invasion. Gipahayag ni Lu Weijie, ang spokeswoman o spokesman sa 8th Army Corps o kon ang 8th Army Corps sa Taiwan ng ilang pwersa ang nagpalupad sang howitzers ka nagtarget sa mga flares bilang kabayan sa ilang sinig defensive drills kahapon. Ang exercises sa southernmost county nga Pingtung ang nag-umpisa alas 8:30 sang aga kahapon oras sa Taiwan kag naglawig sa kapin 1 ka oras. Nakalinyada naman ang mga artillery sa kilid sang kadagatan. Kaupod ang mga armadong soldado nga kabayan sa units nga nagapalupad sang howitzers sa kadagatan kag ini ang gipakita sa live stream. Nagpadigayon man ang Taiwan sa kaangay nga drill sa Martes sa Pingtung nga pareho ginalkipan sa ginatos nga mga tropa santo sa payag sang military. Kag sa ito ng katapusan nga balita international, kadto naman kita sa Beirut, Lebanon. Nagsurrender nga wala sang injury ang isa ka armado nga lalaki nga nang hostage sang isa ka bangko sa Beirut kag nagademand nga pahanugutan ini nga ma-withdraw ang iya nga natrap nga savings. Ang 42 anyos nga si Bassam al-Sheikh Hussein ang nagsulod sa Federal Bank sa Hamra District sa Beirut, dala ang shotgun kag canister sang gasolina nga gingamit sini sa pagpamahog nga pagatutdan sini iyang kaugalingon kung hindi siya pahanugutan nga makuha ang iya nga kwarta. Ini ang latest incident may kantanan sa local banks kag akig nga mga depositors nga hindi maka-access sa ilang mga savings matapos nga mag-collapse ang ekonomiya sang Lebanon bangod sa informal capital controls. Hindi ma-access sa mga depositors ang ilang mga savings bangod sa pagsarado sa mga Lebanese banks. Sa nag-umpisa pa sa 2019 bangod sa economic crisis nga ginapangatubang sang pungsod.
Matapos ang inoras nga negosasyon, ginbato ni Jose ng offer gikan sa bangko nga batunon ng kabahin sang iya nga savings kung sa diin gilin man sini nga ginbuy-an ang mga hostages kag nagsurrender sunod sa isa ka opisyal nagadangat sa ano mga empleyado sa bangko nga na hostage. Si Hussein ang nagpalupok naman sang 3 ka mga warning shots santo sa opisyal. Ang suspetsado ang may $200,000 nga savings sa nasambit nga bangko. Gintunguan naman sa mga otoridad nga makanegosyar kay Hussein sa sulod sang pila ka oras samtang ang mga soldado kag kapulisan gikan sa International Security Forces ang pungsod kasubong man ang mga intelligence agents sa nagpalibot sa lugar. Payag sang utod nga lalaki ni Hussein nga yara man sa scene Yang gunman ang nagtinguha nga ma-withdraw ang iya nga kwarta agud niya ibayad sa medical expenses ang iya nga amay kag sa iban pa nga panginahanglanon sang iya nga pamilya. Panindugan ni Atif El Sheikh Hussein nga desente kag hindi malain nga tawo ang iya nga utod kun sa diin sa masami nagahatag ini sa iban gikan sa iya nga masarangan. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, ginpahayag sa Malacañang nga nakikita si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Department of Trade and Industry o DTI agad nga diskusyonan ang presyo sang abono sa pungsod. Suno kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles ang ngayara sa pinsar sang presidente amo ang maproteksyonan ang agriculture industry sa pungsod. Sunod diri kabahin sa ginakahangawa sa mga farmers amo ang presyo sang abono kanining kabahin sa mga butang nga ginaistoryahan sa paghinunanon sang presidente kag DTI secretary. Apang patag sini nga wala pa nakadesisyon ang presidente kon maga-implementar sang price cap sagod nga mapahaganhagan na nagasaka nga presyo sang abono. Dugang pa sini nga pagahulaton pa nila ang rekomendasyon sang DTI na tuoy sa issue. Payag ni Cruz Angeles nga gilayon man nga iga-anunsyar ni Presidente Marcos kon formal na ini nga makahingyo sa iban nga mga kapungsuran sa pagbulig sa Pilipinas sa panginahanglanon sang pungsod sang mas barato nga fertilizers. Sang Miyerkules, si Marcos nga among nagapamuno sa Department of Education o DA ang nagpahayag ang iyang administrasyon na magatrabaho agon niya makahatag sang mas barato nga abono sa mga Filipino farmers. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 55 pesos and 75 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 10 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 40 pesos and 72 centavos. Ang Saudi Arabian rial may baylo nga 14 pesos and 83 centavos. Samtang euro may baylo nga 57 pesos and 43 centavos. Samtang sa average nga presyo sang produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag sa Petron stations, ang unleaded may valor 69 pesos and 10 centavos, tubtub 69 pesos and 60 centavos. Ang premium may valor 69 pesos and 85 centavos, tubtub 73 pesos and 59 centavos. Samtang ang diesel may valor nga 73 pesos and 58 centavos, tubtub 74 pesos and 27 centavos. Samtang kadto naman kita sa aton nga balita sa hinampang, hindi mapunggan sang long jump queen sang Pilipinas nga si Elma Moros Posadas ang iya nga kalisod matapos nga magtaliwan ang iya nga fellow athletics legend nga si Lydia De Vega sang Miyerkules matapos ang malawig nga pagpakigbato sa breast cancer. Wala napunggan ni Elma ang maghilibion samtang ginapakigbayan sini ang gintago sa iya ni Lydia ang ginabatyag. Naibaloan niyang anay sprint queen sa Asia ang nagpabutyag pa sang iya nga excitement sa pagpauli sa pungsod. Agod nga updan si Elma sa Philippine Sports Institute. Si Lydia nahibaluan niya naga-coach sa Singapore sa sulod sang pila na katuig. Suno kay Elma, tuman ang iya nga kalipay nga sila ang lunsay mga reyna sa patag sang hinampang ang liwat kuntani nga maga-updanay. Apang sa pagtaliwan ni Lydia si Elma ang magaisahanon na lang nga magabitbit sang torch nga para sa ila nga duha. Emotional sa nga ginpahayag nga ang pangalan sini ang masami na nga nakaangot sa pangalan ni Lydia kay sa pagtawag sang pangalan nila nga duha. Siya na lang ang magaisahanon nga magatindog para diri.
Sanday Lydia kag Elma makabig na nga household names ang Philippine Athletics, bangod lunsay ang mga ini ang nagpanguna sa track and field sa tong 1980s tubtod 1990s. Si Lydia ang isa ka decorated sprinter, samtang si Elma naman ang isa ka accomplished long jumper. Ang 57 anyos nga si Lydia ang na-diagnose nga may breast cancer sa 2018. Sekreto sini nga ginpakibatuan ng balatian sa sulod sang 4 ka tuig. Tubtog nga ang bata sini nga si former volleyball player Paning Mercado, sang damlag lang ang naghingo sa pagsuporta sang publiko bangod sa nagalala sini nga kondisyon. Samtang naghatag man sa pagtahod ang iban pa nga mga Filipino sports legends para kay Lydia kag sa Ligasiya. Ngiga pa akon nga ginbilin sini para sa pungsod. Kalakip sa mga nakig-unang ang bowling champion nga si Paing Nepomuceno kaga medal the swimmer Eric Buhain nga karon isa na ka kongresista sa Batangas. Samtang sa aton sini nga showbiz news, uy good news gid niya oh. Ginanunsar sang celebrity couple nga sa ni Jessie Mendiola kag Luis Manzano nga sila ang nagapaabot na sang baby. Sa video nga may tigulo a new chapter. Makitaan ang clips gikan sa prenup shoot, civil wedding ceremony, married life kag pregnancy journey sang celebrity couple. Sa caption ni Jessie, ginpayag sini nga isa ka maayo nga sorpresa para sa ila kung sa diin ginplanuhan nila ang church wedding subong nga tuig apang hinali na lamang nila o kung hinali na lamang sila nga ginbugayan sang Ginoo sang maayo nga blessing nga nagapamatod nga ang Dios isa ka master planner. Dugang pa sa aktres nga sa karon kinahanglan nga i-postpone ang church wedding tubtob nga kagwa na ang ila sini nga bundle of joy. Sunod diri sa karon ini na ang best surprise nga ila nabaton sa bilog nila nga kinabuhi bilang mag-asawa. Samtang sa aton man nga bombo hot news, kabayan sa problema humalin sadto tubtob sa karon nga henerasyon ang paglala sa mga kaso sang depresyon. Samtang may mga nanarisari naman yung mga pagtuon na tuhoy sa mga pamaagi, agod niya ini ang matap na kaangay na lamang sang antidepressants. Apang nagtuhaw ang kontrobersiya sa scientific community patapos nga may nag-claim nga ang antidepressants ang mahimo nga mangin hindi epektibo sa pagbulong sang depresyon kadungan sa pag-highlight sa kabudlayan sa paghangop sa mga mental health conditions. Isa sa mga teorya nga nagalapta sa karon amo ang nakafocus sa serotonin. Ang depresyon ang ginalink sa kakulang sang molecule nga imbolbado sa pag-transmit sang emosyon sa utok. May mga claims nga ang depresyon ang wala sang kaangtanan sa chemical imbalance sa utok nga naangon sa serotonin nga nagatuga sang pagduha-duha sa pagkinahanglan sang antidepressant nga nagatuga naman sang kaakig sang iban. Sa pagtuon ng psychiatrist Joan Moncrief kag Mark Horowitz sa Journal Molecular Psychiatry sang Hulyo, ila na conclude nga wala sang mapamatud-an nga link sa tunga sang kakulang sang serotonin kag sang depresyon. Suno sa mga authors, ila ginatun-an ang mga assumptions sa likod sang paggamit sang antidepressants nga masami gina-develop agud nga ma-alter ang serotonin levels. Kaya ang pagtuon ang nagasupak naman sa teorya sang delikada na nga framework sa mga research. Samtang sa ato naman balitang espesyal, gimpaanggid sa isa ka 61 anyos nga historian sa Western Kenya ang yakagalingon sa kay King Solomon sa Bible matapos na nakaangkon sang 15 ka mga asawa kag 107 ka makabataan bangod sa pagpati sini nga siya ang tuman kaalam para sa isa lamang kababay. Si David Sakayo Kaluhana, isa ka historian nga nakabasa sa masobra 4,000 ka mga libro kag ginbugayan sa abilidad nga madumduman ang kada page sa sini panghunahuna kay ini ang ipakigbahin sa ibang nga tawo. Suno sa 61 anyos, may plano pa ini nga dugangan ang 15 ka mga asawa. May plano pag isayaho kag 107 ka mga kabataan. Bangod siya ang nagapati nga tuman ini kaalam para sa isa lamang kababay 15 na gani ho. Sa isa ka interview, gipagsiningang iya panghunahuna nga puno siyang kaalam ang hindi masarangan nga ma-manage sa isa lamang kababayi. Bangod nagaunod ini sa dako nga load kag hindi ini madala sa isa lamang ka persona, gani siya ang nangasawa sang tuman kadamo.
Ang mga asawa sini ang nagabuligay sa mga ulubrahon sa sulod sang balay kaangay sang pagpangluto kag pagpanghugas sang pinggan gani mas madasig nila nga matapos ang ulubrahon. Bao wala tuo ang nagahungit sa iyaho. Nagadangat naman sa masobra na pulo ka loaves sang tinapay ang ilan nagakaubos kada aga. Ginpaanggid ni Kaluhana ang iyang kaugalingon kay King Solomon sa Holy Bible nga mayara sang 700 ka mga asawa kag 300 ka mga kerida apang nagpasalig ini nga equal iya sini pagpalangga sa mga babayi sa iya sini nga kabuhi. Aminado naman ang mga asawa sini nga sa umpisa mayara sang hinisaay, marites didto nga nagakatabo apang naanara na nila ang sitwasyon kag sa karon nagapangabuhi na nga may harmony kag kalinong sa ila sining panimalay. Bangod nga may trabaho man si Kaluhana, agod nga masustener sa ila sining kinanglanon, wala sang problema. Suno sa iya kung magdangat pa sa 20 ang iya sini nga mga mangin asawa sa kabugusan. Grabe. Samtaliton kita sa aton sining weather update. Ang southwest monsoon ang makaapekto sa nakatungdan nga bahin sa Central kag Southern Luzon. Ang Metro Manila kanabilin nga bahin sa pungsod ang maka-eksperyensya sa magulugal-umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanagub dala sa southwest monsoon kag localized thunderstorms. Ang nakatungdan nga bahin sa Luzon ang makabatsyag sa mahinay tubtob sa makasarangan nga huyop sa hangin padulong sa nabagatnan tubtob sa nabagatnan nakatungdan. Ang nabilin nga bahin sa pungsod ang makabatsyag sa mahinay tubtob sa makasarangan nga huyop sang hangin padulong sa nabagatnan na silangan tubtob sa nabagatnan. Ang baybayon na mangin makanay tubtob sa makasarangan nga pagbalod. Sabay naman sa temperatura aton hibaluon sa Metro Manila 25 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 7% ang tsansa nga magaulan, ang hangin may kabasugon nga 3 kilometers per hour, clear with periodic clouds. Samtang sa Vigan, 25 to 31 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 85% ang tsansa sa pag-ulan, ang hangin ay may kabasgon nga 1.8 kilometers per hour with overcast clouds. Dito naman sa may Iloilo, 24 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 86% ang tsansa nga magaulan sa Iloilo, ang hangin may kabasgon nga 9 kilometers per hour with scattered clouds. Samtang sa Cagayan de Oro, 24 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 87% ang tsansa sa pagulan, ang hangin ng kabaskugon nga 1.9 kilometers per hour with scattered clouds. Dili naman sa syudad sang Bacolod sa City of Smiles, 24 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 83% ang tsansa nga magaulan diri sa syudad. Ang hangin may kabaskugon nga 2.1 kilometers per hour with broken clouds. Ang adlaw ang nagbutlak kay na 5:38 subong nga aga kag magatunod 6:08 karon sa Kasisidmon. Philippine Standard Time 45 minutos na ang nakalipas sa takna 6 sa aga mga kabombo. Kangamoyad to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalang ko. Bag-o, mainit-init pa nga mga balita dili sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw Biyernes, petsa 12 na kita sa bulan sa Agosto 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa sa Bomba Report 2nd Edition upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gihapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, aging padala sa aton maukon nga tagpalamati. Pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones, aton siningan news analysis may tigulo, Kalamay. Si Rafika nagasinggitan. Importasyon sang kalamay labing kinahanglan. Karon nga ang supply sini may kakulang, gani presyo nagmahal sang tuman. Panginmatyan gid niya ang importasyon. Ambot basi may madalom gid diri nga rason. Kasami sa amo sini kadako nga transaksyon, minilyon man ang mabaton nga komisyon. Kakulang sang supply sa merkado, rason nga masyado ka dudoso. Bangod kalamay wala man nadula sa mga malaligyaan, ang kamahalang sang presyo ang daw may kamalamalahan. Sa sining shortage nga artificial,
presyo wala tupong ang kamahal. Duha diri ang magaganansya, trader kag si Rapika. Ang ini nga pangunahuna pananawan ang ginpadala ni Dominador Nemes sa Barangay Banago, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo. 6.5 million